Mga puso, isa naman kaaklan noon OFW ginpakigbahin ng ila sitwasyon sa pungsod Sudan kasunod sa military conflict sa nasambit nga pungsod. OFW kagapila ka mga kaupod sini nagabiyahe na pagguwa sa pungsod. Yaring balitang itutukan ni Ashley Liza. Ini ang mga video nga ginpakigbahin sa isa ka OFW nga nagaubra sa pungsod Sudan. Si Bernard Kumia ang tumandok sang Balete Aklan. 2005 sang umpisa ini nga nagtrabaho sa Khartoum, ang kapital sang Sudan bilang safety officer sang isa ka kompanya. Kami ay iya makaron sa Khartoum, Sudan nga kung siin ay naipit kami itgera. Sa live videos nga iya ginpakigbahin, mabatian pa ang matunog ng mga lukok na malapit lang sa iya ginatiniran. Yan pong putok na yan is just a couple of buildings away from my location po. Malapit na malapit yan. Ginpakigbahin man sini ang ila sitwasyon sa tion nga may mabatian sila nga pagbayluhanay sang lupok. Dito kami. Dito yung anak ko. Nagtatago. Ayan pa yung kanyang unan. So, malungkot din na talagang kailangan namin gawin. And then, most of the time nandun sa CR. Sa pinakaulihi nga pagpakig-angot sang GMA Regional TV kay Bernard, ginpahayag sini nga naka-coordinate ini kag apila ka mga OFW sa embahada sa Cairo, Egypt para sa ila repatriation. Kaupod ang iya pamilya, yara sa 40 oras ang ila biyahe agud makagwa sa Sudan padulong sa Egypt. Please continue to pray para po sa amin sa journey namin na to na napakahaba. Matandaan nga mayara sang konflikto sa tunga sang militar sang Sudan kag paramilitary group nga Rapid Support Forces nga nag-umpisa sang nagligad pa nga semana sa diin masobra 5 kagatos na ang mga napatay. Ginpahayag naman sang Department of Foreign Affairs nga mayara sa masobra 350 ka mga Pilipino ang ginrepatriate kag padulong karon sa border sang Egypt. Ini matapos gindeklara ang Alert Level 3 status o kung voluntary repatriation evacuation bangod sa nagapadayon nga political conflict sa Sudan. Ashley Liza, One Western Visayas.